Siya nga gintawag sang Ginoo sa paghimo sang dako kag mabugat nga mga buloton. Ang Ginoo man nagapasalig sa iya sang dako kag malapad nga kalampusan o kon success. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtuon, pagtalakay sa naton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. In collaboration and cooperation with the Agora International Ministry sa School of Theology diri sa CPAC Alegria Morsian, Negros, Occidental Philippines. Ari kita sa matahom nga studio sa Agora and we are happy and thankful to Sir Jeffrey Montoya and his family of facilitating and having this kind of studio. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson nga host. Kag sa siningation ang akong duha ka mga guests, a combination of a season and a new fight combination, but nevertheless, ako nakahibalugid nga we will be able to bring, through the help of the Holy Spirit, good insights sa aton leksyon sa sini nga simana. Pinaagi sa akon mga bisita. Ang ako na ipakilala sa inyo, isa siya ka third year accountancy student diri sa Central Philippine Adventist College. Halin siya sa Sigma Capiz. Wala sang iban si Ma'am Miles Kimberly Gicaldi. Ma'am, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa aton tagalantaw kag talaga palamati sa subong nga adlaw. Kabay pa nga buhusan kita sang grasya sang Ginoo subong samtang kita discuss sang iyang leksyon. Yes, and that's it. That's Ma'am Miles. Ang ikadua, permena ninyo ni sa makita, and I am really happy nga iya ginbaton ang akong invitation kay ako na kay balo nga madalom gid ang iyang mga insights sang pag-discuss sang aton nga leksyon. Si Pastor Francis Doroy, isa sang aton mga professors diri sa School of Theology sa CPAC. Kagang iyang mga subjects nga ginadala are mostly mga New Testament studies, hermeneutics, and the likes nga mga anggid-anggid sina nga mga pagtuon, mga kauturan. And the theology students, sa mga estudyante nga nagakuha sang pagkapastor are really blessed under his class. Pastor Doroy, Pastor Franz, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Miles. Kag sa atong mga kauturan, mga supporters nga padayon nagasubaybay sa aton, nagaupod kag nagasunod ni sini nga programa ang pagtuon subong. God bless sa aton tanan. Yes, thank you gid Pastor Doroy. Mga kauturan, kung luway pa kamo ka-subscribe sa aton nga leksyon, i-subscribe ninyo, inyo lang i-type dira ang CPAC o kung pangitaon ang CPAC Sabbath School Lesson sa YouTube, and then dira i-click ninyo mga kauturan and post the notification bell. Agod nga every week mag-pop up, magwa na ang leksyon. Kabay pa nga ang Diyos, magapakamayo sa ato. Aton man ginapasalamatan ang aton nga mga sponsors. Hindi lang naton sila ma-mentionar karon, but many of them are really supporting. Without them, wala ini nga aton media ministry. And thank you, sponsors, ang inyong sakripisyo kag sang inyong pagbulig. Ato na naiduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat nga imo naman kami gintagaan siningahigayon upod sa nga amon mga tumalanaw kag sa amon mga nagapalamati. Kabay pa nga ang bendisyon
sa amon sa nga tanan sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Miles pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton saksaran nga teksto inimakita sa Jonas kapitulo 4 bersikulo 11. Ini nagasiling kag indi bala ako mahilak sa Nineveh inang dako nga banwa nga may kapin 100 kag 210,000 ka tawo nga indi makakilala sang ila kamot nga tuo kag sang ila kamot nga wala kag may madamo man nga kahayupan. Amen. Mga kauturan ng aton memory text, Jonah 4 verse 11, amo na ang katapusan nga bersikulo sa libro sang Jonah. Kag ginagin quote ni Jonah ang hambal sang Ginoo. Pastor Franz and Miles, ang aton nga sentro sa aton nga pagtuon karon leksyon 12 para sa September 11 tubtob 18, the restless prophet sa English. Ang wala kapahawayan nga prophet. And of course, hindi kita masala. This is about Jonah. So subong nga simana, it's about the story of Jonah. Kagang leksyon nga aton makuha. Hindi lang namon isugid o kung isay-say liwat sa inyo ang background ako ng istorya ni Jonah. Apang mga kauturan, aton na direktahon ang aton nga pagtuon subong. Yes, Pastor Duroy, ang una nga pamangkot, si Jonah sakay pakadto sa Tarses. Kag ang geography naghambal nga ang Tarses is 2,200 miles from Joppa to Tarses. Whereas ang Nineveh is just 700 miles. Mas lapit. So Jonah gusto niya nga magpalayo gid sa Ginoo. Yeah. Ano ang ara sa una-una ni Jonah, Pastor? Aton hibaluan ang story mga kauturan. No? We are familiar with this story. The story of Jonah. Sumala sa ato lang makita sa teksto sa Biblia, ang nakita talanggid nga may dakuig nga rason si Jonah nga ang wala gid siya nga this time wala na gid siya nagsunod sang tawag sa Ginoo sa iya nga magkadto sa Nineveh. Kung sa aton hibaluan, ang Nineveh east, he went west. So the opposite direction. So ang nakita nako diri mga kauturan nga atong lesson is that there is something in Jonah nga wala pa niya naintindihan nga character sa Ginoo. Yes. No. And the Lord needs that. Needs him. Kanami. Agod nga pag ma-accomplish ini nga buluhaton, hindi lang maluwas sa Ginoo ang mga Ninevites, pati si Jonah iya nga maluwas. Yes. Oh. Kanami, Pastor, sa imong ginambal nga there is something in Jonah. Oo. Nga at least may balaan pagin ni Jonah. Yeah. Oo. Kag sa siningation, ang record nagsiling labi ng 2 Kings, mang record nga si Jonah matinumanon ng propeta in the past. Karon lang ni nga panahon nga siya nagsupak. Kay siguro daw iya gin reason out sa iya tagipuson nga daw ka-ridiculous ang Ginoo. Correct. Yeah. Nga angay padalay ako to sa may sa may Nineveh nga grabe na nga syudad. Miles, ano ang syudad sa Nineveh? Kag ano mga karakter sa Nineveh? Nga most likely amo ni isa sang rason nga si Jonah wala nagkadto sa Nineveh. Sa akon nga pag-study, Pastor, isagid na ka-reason nga ang karakter sang mga tao bala sa Nineveh kay noon gid ang mga Ninevites nga very cruel, ba mga pintas gid sila kaayo. So kung ako si Jonah, Pastor, mahadlok man ko dito magkadto. Kag balaan ko man nga balaan man ni Jonah nga ang Ginoo grabe gid ka merciful. So maybe may ara sa iya heart nga ginapanumdum niya nga hindi na deserve sa mga Ninevites nga ma-save, pero amo na nagpalagyo siya kay balaan niya nga grabe ang grasya sang Ginoo nga bisan amo na ka-cruel ang mga Ninevites i-save gyapon May sila tansya sa gyapon Ginoo. ng kaluwasan. Kanami Miles sa imo ginambal nga si Jonah sa una-una ni Jonah, Pastor, nga Sirado useless na. Sirado na. Magkadto ko sa Nineveh. Hindi na sila mamati. It's useless to go there. Sirado na ilang Sarado kaluwasan. na. Why na sila kaluwasan? Kay grabe na sila
ka-cruel. Oh. But yet ginpakita sa Ginoo nga even the persist, even the most sinner has still salvation. Oh, na mo na. So, kita mga kauturan, hindi naton i-close nga hindi ano pa nga haboy mo sang Biblia sa ulo ya hindi na magbaton. We do not know. Yes. Ano ang resulta, Pastor, when Jonah ran away? Oh. So, May pamagigid ng Ginoo nga ibalikid siya. Yes, Pastor. and amazingly in this story, God sent a storm, may baloan, kag Jonah, from his rest, na-disturbo ang iyang tulog. And eventually, he was thrown into the sea, kagin, ano siya. So, may paagigid ang Ginoo. May Yeah. gamit sa Ginoo ang typhoon, ug kag ang isda. Agod nga, mabalik si Jonah sa iyang direction, nga iyang paghimuon nga mo ang kabubuton sa Ginoo. Yes. And it's amazing nga ang mga ginagamit sa Ginoo, ang isda, ang wind, are obedient to God. Yeah. Pero si Jonah, ang iyang prophet, Nagasupak. nagasupak din. Kag naluwas gani in the process, amazing nga naluwas ang mga Yes. ang mga pagan nga mga Oo, sailors. Mga sailors. Yeah. Kaya di nagkalma ang dagat. Na, kanami, ang Ginoo iya may 1,000 ways. Yes. Okay. Sa paghimo sang iya gusto nga kita lang mabalik sa iya. Miles sang dito si Jonah sa tiyan sang dako nga isda. Balyena sa kalabanan nga mawala naton. Basta dako nga isda balyena. No. 3 days and 3 nights dito. Dito siya, Pastor, nakamulalong. Sa Ilonggo nakamulalong. Nakamulalong. Nakamarasmas. Oo. Kaya rested siya for 3 nights and 3 days. Na, ano ang focal points ng pangamuyo, Miles, ni Jonah when he was there inside the belly of the whale? Samtang ara siya sa belly sang dakong isda or sa belly sang whale, Pastor, ang focus gid sang iyang nga prayer is that temple or the sanctuary. Kung ano man nga sanctuary ginamin, it's either the temple nga ara sa Jerusalem or the heavenly temple. Kay siguro kung ikaw si Jonah, Pastor, kag ara ka na sa sulod sang whale, daw wala man na madumdum nga buhi ka pa. Yes. Oo, so That's correct. ang mga thoughts siguro nga ara sa heart ni Jonah is that nga tani nga may hope pa nga makita niya ang Ginoo sa Yes. temple. Makakita, balik siya sa templo. Kanami, mahal sa imo nga punto. Kaya, Pastor, ang Jerusalem, ang templo sa Jerusalem is the most attractive edifice in Jerusalem. Yes. Na ang tanan nga Hudiyo, every time magkadto, opportunity sila magkadto sa Jerusalem, number 1 ganila nga attraction is the temple. No, na labi na gid sa panahon ni Solomon ang Yes. templo. So Jonah, patay na ko siniway nagikot chance. Lord, please let me see again the temple in Jerusalem. Yung pastor may Kag bisan pa sa mga Hudiyo at the time, yeah. kung ato sila sa ibang nga duog, kung magpangamuyo sila, they're really facing Yes. Jerusalem, kaya ato ang templo sa Ginoo. But in this case of Jonah, I think both, no? Maybe we can say both. Hindi lang siya nga pangabay sa Ginoo nga luwason siya sa halin sa kamatayon, para na siya sa isang kamatayon. Ato na kas tiyan sa ano. Dulong-dulong. Daw ang Ginoo na lang gina maka Only luwas sa God iya. can save him. So not only in the temple but above all dito sa heavenly temple, Yes. nga Ginoo magalawa sa iya. Yeah. So at least nag-mention na si Jonah about the temple. Lord, papakita mong kuliwat sang templo be o surrender na ko sa imo, makadto na ko sa ano niya, sa Nineveh. Sa aton nga Tuesday nga election, mission accomplished. Pastor, ang Nineveh is a hidden nation. Yes. Wala sila, hindi sila kakilala sa Diyos. Pero nga ang pagwali ni Jonah, nga nagrepent dayon sila. Kag bisan nangari na naog sa trono, kag nagpungko sa abo. The text does not mention us in details, Yeah. pero ang ato lang makuha siguro as implication ang if we connect the dots, so to speak. At this time, aton hibaluan nga ang Ginoo
antes niya gipadala si Jonah, I believe that the Lord and His Spirit is working hard Yeah. on the hearts of the Ninevites. Kag makita tagid ang resulta. Nga way na sila naglawig ya. Way na sila nagpadugay pag wali pag kabati nila. Nag ano din sila. So in a way daw kung ano pa kung talamnan pa daw ano na ba ready na. Ready na. O ang liso na lang gid nga ipanggas. So ang Ginoo na siya pinaagi sa Holy Spirit nag-prepare na sa mga the Lord really was right. And the response of the Ninevites was really proof that when the Lord will send us, He is really responsible for the accomplishment of the work. Yes, karami pastor. Mga utod, ang isa sa mga rason nga si Jonah wala nagkadto sa Nineveh. Okay, on the first place. Kay sa iyang mind diya why na gini kaluwasan ng Nineveh. Why na? Oo. Na wala na kaluwasan pero natingala si Jonah. Nga pagwali immediately following days kay siling niya 40 ka adlaw. Okay, ang Nineveh maisunog na. Siguro within that 40 days ang mga Nineveh upon the decree of the king nagano sila including gani ang mga sapat pa Oo, nga butangan siyang abo kag butangan siyang sako ang sapat showing that amuna. Pero ni Jonah contrary sa iyang expectation na kag isa para son pastor kanami nga siguro ang mga Nineveh despite nga hindi sila believer but they have the concept of the God of Jonah. Yes, exactly. Yeah. Ano ni Miles nga ang aton nga kwan nga nagrepent sila dayon tungod sang ila pagkilala sa Dios. May mga ano bala, may istorya balang naibala ng mga Ninevites. Feeling ko pastor may ara gid sila nga kung parehas bala sa mga kriminal nga grabe diri subong may ara sila nga understanding nga kabalo na sila kung nga sala ila ginahimo. Gahulat na lang gid sila sa sa Isa lang warning. Isa na lang gid ka amo ni. So amo na kabalo ang Ginoo nga amo na lang na ila nga kinahanglan. So Ang pagpamata lang sa ila. ang warning na lang gid. Okay. Ang pagpahibalo lang sa ila nga makasasala kamo. They know themselves. They know nga they are really brutal. They know nga naghimo sila hindi manami ang ginahimo sa bilog nga syudad. It is just a matter of hoy mata. And that's it. Kag di pastor siguro may mga balaan man lang record guro sang Sodom and Gomorrah. Balaan man guro nila ang record sang Jerusalem sang Israelites sa Red Sea. Sa Exodus sa Red Sea na nga ang Ginoo magsiling ang pinahan niya gid once you will not repent. Ano na nga klase pastor sang prophetic message kon aton konon sa theology? In prophecy ginatawag ta na makaigsunan nga conditional prophecy nga ang Ginoo naghatag sang mensahe sang tagna pero wala siya natabo bangod nga ang mga katawhan naghinulsol sila kag nagbaton sila sa mensahe. Pero kung wala sila nagbaton, matabo gid na malaglag ang city of Nineveh. And then hindi man ang Ninevites kabasol pastor if in case na lag sila. Like sa Sodom and Gomorrah. Yeah. Wala man hindi gid sila kabasol ang Ginoo bawa gid kanang pahibalo. God warned them. Yes pastor, go ahead. Yeah, so tuon na siya Doc nga at that time if we can just ask the Ninevites because usually in our discussion sermon si Jonah lang kag atong ginahisgutan pero siguro from the side of the Ninevites baka silingid sila nga grabe gid ilang pagpasalamat ni Jonah kay ti kung wala si Jonah sunog ilang city mo grabe gid ilang pagpasalamat pero tingala sila pagpasalamat nila nangakig man si Jonah so amo na bala ang natamo. On the contrary, yes Miles, on the contrary kalami pastor sa imong punto nga ang mga Ninevites nagpasalamat nga wala masunog. But on the part of Jonah, wala siya na happy because why? Sa part siguro ni Jonah, pastor na disappoint gid siya sang grabe kay siguro ga-focus siya sa iyang reputation sa mga tao kay naghambal siya nga in 40 days maguba ang Nineveh. Pero nagrepent man ang mga tao, so wala naguba ang Nineveh kay basi balon siya nga false prophet. Butigon. And that's correct mga kautuhan. Jonah is more on his personal faith
personal reputation than the salvation of many, especially sinners. Yes, Pastor. Yeah, and kung kayo sa bala pa, sir, culturally speaking, I think makarelate kita ni Jonah because we're very, as Filipinos, we are very particular with what other would say. Yeah, No, about us. kung kaisa, unreasonable na siya kaayo, pero ang, other people are not like that. So, yes, so amo na siyang ang hunahuna ni Jonah ang reputation, but actually siguro on the end of the Ninevites, they are not thinking about that. Yeah, Ang ilang nga naluwas sila. When sila hunahuna nga false prophet Yeah, siya. oo. And that's correct. Nga ina siya, hindi ginmayo nga huway mo matuman. Pero kiti si Jonah ya is a prophet. So siguro may ara siya nga worldview nga once the prophet say, it will be Yes, fulfilled. exactly. No? But on the contrary, as what you have said, conditional prophecy, conditional message, nga bisan to impending doom may palabuton. But once people will change their heart. Yeah. Amo man na, Pastor, sa aton 10 Commandments, ang Ginoo, nga amo na, kaya mga silinhon, tungod gintagaan sila tsansa sa Ginoo, nga matinumanon, apang on the contrary, malalison sila. So God allowed them defeats. So, Yes. kaperdian, it is because. Pero kung wala lang sila, kung matinumanon lang sila, they could have enjoyed with God. Yes. And Doc, if I can just add, para Yes. mabaloan sa itong mga kauturan, that there's another prophecy. Ang ginatawag natin ng apocalyptic prophecy. Okay. Ang conditional, it's just local. It's a local prophecy. Kaya nga sa Intended for a certain place specific, in that particular time. Yeah. Pero ang conditional prophecy, amo na siya. Ang apocalyptic naman, ang lain naman niya siya kind of prophecy. Like, this is universal, like second coming. So bisan ano ang response sa mga tao, matabo gid siya. Like the greatest prophecy is ang second coming. So in the time that God has allotted, nga schedule sa pag-abot sa second coming, mo accept ang mga katao o dili, mahitabo gid siya. Yeah. So mo na ang kinalain sa Sa conditional kag sa sa apocalyptic. Nga whether people will change or not sa apocalyptic, labi na gid sa Revelation, Yes, nga sa mga prophecies. prophecy sa Revelation kay Daniel. Nga bisan anon pa sang tao, that is really what will happen. Correct. Yeah. Now, in the past, now, and the future. Another point, Pastor, regarding sa kay Jonah. Nga siguro wala maintindihan ni Jonah. Ang isa ka punto is that, nga, once ang Ginoo magtawag sa imo, okay, kag kung ano man kadako, kag challenging ang ginatag sang Ginoo sa iya, it is coupled with success. Nga, Jonah kadto ka si Nineveh. Imo sila hambalan. On the contrary, si Jonah kanat patom, hindi magtungkad, nga ang makadto ko sa Nineveh. But God emphasized to him later on, sang nakamarasmas na siya, nga Jonah, it is not your might, but it is me who will give you success. Okay. Wala na gid kita dako nga panahon. Ari kita sa Thursday at Tuwi Street Principal. Miles nga ka sa unang nga sa pag-explicar sini atong Thursday nga lection. Ako lang pagkaintindi sa two-way street nga prinsipyo, Pastor, is that kung kita maka-experience sang love kag sang grasya sang Ginoo, Yeah. hindi na siya end game nga amala na dira lang nahasta. Once we experience ang sang love kag ang grace sa Ginoo, Pastor, need ta pa ni siya i-reciprocate not only sa Ginoo pati man sa mga tao sa atong palibot. And that's it. Yeah, that's true. Okay, galuwas kita sa tao, at the same time, galuwas kita sa aton kaugalingon. Yes, Pastor. Amo man na siya nga, actually, maybe in another words, kung sa iban nga pagkahambal nga, amo na ang Ginoo nagapangita sa aton nga luwason kita, kay gusto man niya nga kita mahimong instrument nga kaangin ni Jonah, maluwas man ang iban nga mga.
Ang problema lang kay kung kisa hindi ni naton maintindihan. Yeah. And unlike Jonah, we think nga kita lang gid ang luwason sang Ginoo. Yeah, so- Unlike Jonah, kami lang gid Israel ang luwason sa Ginoo. No, that's not really what God is. Kag ang plano sang Ginoo. Tanan gid. And that the Bible is very clear nga ang tanan gusto sang Ginoo makalabot, makabaton sang paghilisod kag malawas. John 3:16, basic kayo, for God so loved the world, that whosoever, everybody, people nga atong ginahuna nga daw hindi kini maluwas. Ang experience ni Jonah is really telling us that indeed they have salvation as well. Aton lang sila kadtuan, bisan tuod mabudlay sa aton nga daw negative ang aton nga attitude sa pagkadto sa ila. But hindi na aton niya responsibilidad ang pag-converter sa ila. Correct. When Nineveh repented, Yes. it was not the work of Jonah. Correct. So, mo na kin-emphasize sang Ginoo kay Jonah, nga pangakikaw. nga Gihimo mo na imong part. Nakawali. nga kaya nga ginluwas ko ang Nineveh. Hindi na imo yan. Correct. Oh. Wala may rason nga makikasakon ka nami. And that's it. Yes, Pastor. Amo na at the very beginning, hindi lang siguro because of fear and prejudice ang makita tangang nagpalagyo si Jonah in the first place because there is really something, a character sa Ginoo nga wala pa gid niya na-realize kag gusto sa Ginoo nga iya man nga makita bala kag hibaloan. Yeah, and I'm sure, Miles and Pastor, nga nagpauli si Jonah after Nineveh's experience with a renewed concept about God. Correct. Even though he had been a prophet, pero wala giniya mapatom, wala pa giniya matungkad kung ano ang Ginoo. So, ang iyang experience sa Nineveh had broadened, nagpadako sa iyang konsepto about God. Yes. Okay. Nga ang pag-converter is not our work. Yeah. Imagine, si Jonah, hindi gid makaintindi nga nagrepent ang Nineveh. And that's it. So, ang aton lang yung trabaho is just follow the command of God to preach. Despite di inta makanto, as long God has commanded us, He is assuring us of success. Wala na gid kita panahon, Miles, ang imo last word. Ang akon nga last words kag ang akon gid nga na-learn pastor sa subong nga lesson is that kung gusto naton maka-experience ang tutuod gid nga katawhayan nga rest nga safest place gid pastor, makuha lang naton siya kung magpalapit kita sa Ginoo. Hindi kita magpalagyo sa iya. Magpalagyo sa iya. Even though how hard it might be, let's just obey the Lord and follow His direction. Last word, Pastor. Sa akon man doak kag sa mga kauturan nga makarelate ko sa hindi lang kay Jonah kag bisan pa sa mga Ninevites. In some way we are like Ninevites, no, and in many ways we are like Jonah. Of course when we look at the book of Jonah, actually ang makita nato dira nga dako nga lesson is that it's actually the story of how God saved His prophet. Oh, more than the Ninevites, kadasig man lang sa ila. So ang dako nga problema sa Ginoo ang iya gali mga katawhan kaysa mga tagagawas. Amen. And that's correct. Kanami makuturan sang punto ni Miles, punto ni Pastor, nga ang problema sa bulaton sang Ginoo hindi ang mga tao, kundi kita man gali nga mga iya nga mga sulugoon. Kay katulad kay Jonah mga kauturan, may preconceived idea kita. May prejudice kita sa tao. Ti amo nang nagairal, amo nang gapangibabaw nga hindi ko na magkadto. Hindi ko ni ang akon bana, hindi ko ni gid makonverter. No. Ako nasawa, akong kabataan, hindi ko gini mapabalik. No. Let us just do our share and then follow God because it is the work of the Holy Spirit to let these people. Imagine, hindi mo ma-imagine nga ang mga Nineveh mga Assyrians magrepent. Even the king went down from his throne kag nagpungko dito sa abo. And Jonah, samtang katanaw sure si Jonah, gaslo ang iya, mahimo ni sa mga tao. Oh. And that's what God emphasized to Jonah. That the impossibility is nothing with God. Okay. Mga kauturan, wala gid guro namon masaysay ang tanan, but we have learned nice insights sa istorya ni Jonah. Kabay pa nga aton man ma-relate ang aton kaugalingon siling ni Pastor Doroy, whether we are Jonah
or we are the Ninevites nga may mga changes sa aton, and one day we will be there in His kingdom. Amen. Pastor Franz, aton pangamuyo. Yeah. May naman nga langit no, pasalamat kami sa imong mensahe sa amon paagi kay Jonah, Prophet Jonah. Ginoo kabay pa nga amo i-surrender ang tanan dira sa imo kag ang among paglaom kag pagsalig dira lang sa imong Ginoo. Salamat sa imong espiritu nga padayon tinlo sa amon, nagapangabudlay sa amon Ginoo. Putlia kami kagamita kami instrumento sa pagdaog ug mga miling kalag sa sining mga panag-on. Salamat sa pagsabat sa pangamuyo, pagkamayo ng mga kauturan, kag isaha kami sa iyong gugma, kag panalangin ka paghimo sa iyong buluhaton sa pag sabog kag sa pagwali sa iyong balita sa sining mga panag-on. Sa ngalan ni Jesus, amen.